nga ginagamit ang tubig wisely agod nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agod nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas ang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon tuman kamapuslanon kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa alibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat, kagagod mahawasan ang dahon sa alibhon, lagaon kag pugaon, kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blomea balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe. Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya galingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini
ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kang isang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Kung dili sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon ano tani la? Kag hindi lamang ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines, Standard Time, 15 minutos ang nakaligad sa taknaga, alas 6 ang gabi. Mayong gabi, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, Bugos nga Pilipinas, kag Bugos nga Kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Evening Edition. Adlaw kita sang Domingo, pecha 28 sa bulan sang Disyembre, subong nga tuig 2025. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. And Apat kadlaw na lang ang nabilin antes ang bagong tuig. Happy New Year, Happy New Year, and Happy New Year. Kagkaroon dito na kita sa aton nga mga headlines. Para sa balita lokal, bangkay sang babae nakita sa kilid sang flyover sa Purok Mars, Barangay Singkang Airport, Bacolod City, Kaina sa ngapon. Station Commander sa Bacolod Police Station 7 gipasalamatan ng pag-report sang kawatan sa Barangay Alihis, Bacolod City. Baliglaan na yasang lechon naghina. Pila ka mga individual nag-eksperyensya sang mental health issues apisar nga holiday kag tion sang festivities. Para sa aton nga balita national, replacement sang mga nag-resign sa Independent Commission for Infrastructure, wala pa na diskusyonan. Automobile Association of the Philippines o kon AAP nagsuhestyon nga dapat i-require ang pagbutang sang dashcam. Senator Panfilo Ping Lacson ginpahayag nga siguruhon ang paggamit sang 2026 national budget. Para naman sa aton nga balita international, duwa patay 26 ang pilason sa pagbunggo ana isang kapin 50 ka mga salakyan sa Japan. Mga Pilipino sa Taiwan ipakigbahin ang mga video sa nagluntad nga 6.6 magnitude nga lino. Para sa balita sa hinampang, Los Angeles Angels jersey ni Shohei Ohtani natalana nga ibaligya sa auction. Balita sa entertainment, actress nga si Carla Abellana ginkasal na sa iya nga ng showbiz fiancé nga si Dr. Reginald Santos. Oras sa Bombo Radio Philippines, Standard Time, 17 minutos lang nakaligad sa takda ga alas 6 ang gabi.
Amo yan to mga kabombo ang aton nga mga headlines kag karon kadto naman kita sa detalye sa to nga panguna nga mga balita. Upod sa inyo nga mga tagbalita. Bombo, Glory Faisal Shari. Kag bombo, Denver Quijano kag karon kadto kita sa detalye sa aton nga balita lokal. Nasapuan ng isa ka bangkay asang babae sa kilid sang flyover sa Purok Mars, Barangay Singkang Airport, Bacolod City, Caina sang udto. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Captain Ricky Cayao, Station Commander sa Bacolod Police Station 8, pasado alas 11 ang takna Caina sa ngapon na may nagtawag sa ila nga concerned citizen nga may nasapuan nga bangkay. Suno kay Cayao ang biktimang nagasuksok sang dark brown kag black skinny jean. Suno sa Station Commander, hindi pa matumod ang edad sang bangkay, bango nagakaagnas na ini apang una na nga ginpayag sang investigador sang Bacolod City Police Station 8 nga yara ini sa kapin 40 anyos. Sa karon padayon pang investigasyon sa mga kapulisan agud matumod ang identity sang biktima kag ang rason sang kamatayon sini. Ma'am, ang aton nga biktima ma'am is nakabayo sang dark brown kag naka skinny jeans nga black. Hindi pa naman ma-determine ko ng edad niya ma'am pila ka tuig. Basta pumuloy mang bulig. Ang kabayan sa payag ni Police Captain Ricky Cayao, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 8. Ginpasalamatan sa Station Commander sa Bacolod Police Station 7 ang pag-report sa mga pumuluyo sa kawatan sa Barangay Alihis, Bacolod City. Madunduan niya dakop sa akto ang 34 anyos nga notorious nga kawatan matapos manulod sang balay sa Block 10 Lot 25 kag 26 DC3 RPHS Barangay Alihis, Bacolod City alas 6 kahapon sang aga. Ang kabatan naging kaya nga si Mark Angelo Lamis alias Nonoy, 34 anyos, wala sa trabaho kag residente sa Block 18 Lot 24 Landville 3 Subdivision Barangay Mansilingan, Syudad sa Bacolod. Ginapayag nga ginanhulat lamang ni Lamis nga magkagwa ang pag-iyak sang balay nga si John Michael Carmona, 35 anyos, single ka overseas Filipino worker kag ginsulod sini ang balay paagi sa pagtaklas sa pader. Ginpodpod man sini ang mga buka nga botelya nga ginhamtang sa babaw sang pader agud nga makasulod. Apang mayara sa nakakita sa kawatan kung sa di nagpakilainis nga siya ang caretaker sang balay. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Captain Dax Santillan, Police Station Commander sa Bacolod Police Station 7, basta pumuloy ang mag-report kabadakpan gid ang kawatan. Suno kay Santillan ang nasabit ka persona ang yara sa Barangay Anti-Drug Abuse Council list. So diri gina-verify pa sa mga kapulisan kung taga-diin ang nadakpan mangod ini ang hindi residente sa Barangay Alis. Nagpanawagan man ang Station Commander nga kung sino man ang nabiktima sang kawatan makigangot lamang sa Bacolod Police Station 7 agod nga papasakan ini sa dugang nga reklamo. Basta pumuloy mang bulig. Kuan kita madakpan tagid ang mga badak listed, i-check pa namon kay hindi isa taga dari. I-check naton kung sa Barangay Mansilingan kung nakalista. Ang kabayan sa payag ni Police Captain Dax Santillan, Station Commander sa Bacolod Police Station 7. Nagina ang pagbaligyanay sang lechon sa karon nga tuig bangod sa pagbaha nga tugas ang pila ka bagyo nga naglabay kun sa din pila ka mga baboy ang naanod kag napatay. Sa interview sa Bombo Radio kay Rani Panoy Salgado, lechon master sang Donald sa lechon sa Barangay 36 Bacolod City, mabudlay sa ila ang magpangita sang baboy bangod sa naglabay nga bagyo. Sunod diri sang nagluntad ang baha sang tinalikdan, madamo sang baboy nila ang naanod. Suno kay Salgado, nagapadulong pa sila sa bukid para magbakal sang lechon, bangod kalabanan sa mga baboy sa syudad ang fattening nga ginakarne. Bangod nga mahal ang baklanay, nagmahal man ang baligyanay nga yara sa karon sa 1,000 pesos per kilo ang gamay nga bilog nga lechon ang nagabalor sa 8,500 pesos, samtang ang dako naman ang nagabalor sa 11,000 pesos. Payag ni Salgado man sini nga hindi mahapos maglechon sang baboy, apang 20 ka tuig sini nga trabaho, nanad na siya sa trabaho kag init sa pagtiyog sang lechon. Mga baboy, suloy mo ako sa mga bukid-bukid mo, mga layo pa, mga bunga, mga layo nga lugar, mga kuprador. Yawa mo sa mga baboy, kay dalos tanan, tuwang ito sang bagyo gito, bukito nga alit tanan. Magmahal sa mga nitson, pagang kabalo kami nga bisan tuod, very fast. Kabayan sa payag ni Lechon Master Rani Panoy Salgado. Iban nga naga-eksperyensya sa mental health issues sa tiyon sa holiday season, apisar nga ini ang tiyon para sa festivities. Sa interview sa Bombo Radio ka John Dave Abaw, co-director, John Dave Abanyo,
co-director sa Mental Health Negros, madamo sang factor nga nag-aapekto sa mental health ng tao sa tiyon sa holiday season. Kaangay lamang sang stress sa budget para sa Noche Buena. Bangod ang ini nga season ang nag-demand sang dako sa kada isa. So, diri importante nga hibaluon kung ano ang rason sang stress, kung inibala financially o kung family matters, o kung mga goals sa sininga tuig nga wala nalabot. Kung kaisa makita man sa social media ang mga butang nga ginahandom nga maangkon man, apang ginathag ni Banyo nga pictures lamang sa social media makitaan kag wala na ibalaan kung ano ang ila nga inagyan sa likod sini. Dugang pa niya sa karon nga holiday season, mas mataas ang numero sa mga babae nga stress sang sa lalaki bangod kun ang stress ng lalaki among paghatag sang budget, ang stress naman sang babae amo kung paano sini ma-budget ang kwarta. Apang payag ni Abanyo, dapat mangin bukas sa kung ano man ang mabatsyagan, kag kabigon ini nga valid, kag hindi nga pagpabayan. Mensahe sini sa nga mag-enjoy sa karon nga holiday season kag hindi malipat magpahuway kag mag-reflect sa mga butang nga natunan subong nga tuig 2025 nga mahimo dalon sa masunod nga tuig 2026. Kabalo kami nga bisan tuod very festive nami sa kwasyon mo kagtion sang Disyembre laban-laban sa mga issue sa mental gidya gagawa gatuhaw sa sini nga mga binulan precisely because damo kita factors nga gina consider Ang kabahin sa pahayag ni John Dave Abanyo, ang co-director sang Mental Health Negros. Kag para sa ton nga katapusan nga balita lokal, ang mensahe sa humiliya subong nga Domingo ang nagapahanumdom nga ang simbahan among ikaduha nga puluyan sang tawo. Sa humiliya ni Reverend Father Chris Gonzales, ang Cora Paroko sang Triumph of the Holy Cross Parish, manami pamatian ang hambalanon nga the family that prays together stays together. Apang kung kaisa masubo man ang iban nga miyembro sang pamilya, hindi makaupod bangod may trabaho o kun malayo. Apang apisar sini mahambal sa gihapon nga isa lamang sila ka pamilya. Payag ni Father Chris ang simbahan amo man ang ikaduha nga puluyan sang tawo kag dapat ini nga palanggawon kag wala sang dapat nga hindi pagbatunon bangod ang simbahan ang para sa tanan. Punta ini isa ka dako nga panimalay naton kag ang tanan welcome diri nagid ang may ginabatsyag, may kabudlayan kung nano lang dira. Let this be a safe haven for all of us and let us feel that Jesus is always. Ang kabahin sa humiliya ni Reverend Father Chris Gonzales, ang Cora Paroko sa Triumph of the Holy Cross Parish. Lito naman kita sa detalye sa aton nga balita nasyonal. Ginpahayag ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro nga wala pa sa gihapon sang diskusyon para sa replacement sa mga nag-resign sa Independent Commission for Infrastructure bangod wala pa sang napatuman nga tikang angot diri. Mandunuman nga ginanunsya ni Commissioner Rosana Fajardo ang resignation sa ICI nga mangin epektibo sa Disyembre 31 tuig 2025. Dugang pa ni Fajardo nagapati ni nga ang prosecutorial nga responsibilidad ang mag-transition sa iban nga ahensya na lakip na diri ang Department of Justice kag Office of the Ombudsman. Manunuman nga nagsumiter sang resignation si DPWH Secretary Rogelio Babe Singson, ginpangabay ni President Ferdinand Marcos Jr. ang Kongreso nga unahon ang pagpasar sang ginaduso nga Independent People's Commission o kon IPC Act. Ginalauman nga ang proposal ang makapatindog sang permanente, independent kag non-partisan commission nga magaimbestiga sang ginaligar nga korupsyon kag anomalya sa infrastruktura, lokal nga gobyerno, government-owned kag control corporation levels. Ginadumlian sang presidente nga mag-overlap ang katungdanan sang ombudsman, DOJ kag ang mga pagahimuon nga independent commission. Ginpaathag sa Automobile Association of the Philippines o AAP nga dapat i-require sa gobyerno ang motorista nga magbutang sang dashcam sa ilang nga salakyan agud nga matsakyar sa mga otoridad ang footage sa mga insidente sa dalanon. Sunod sa AAP, President Agustos Ferreira, mandatory sa iban nga pungsod ang dashcam kag makit-an gid kung sino ang may sala. Sang damlag pa, madamo na nga insidente sang road rage ang na-record kag nag-viral sa naglapta online. Kaangay isang nakuha nga video sa Obando, Bulacan kung sa diin nanging violente ang driver matapos na ginhaboy niya ang bike sa tunga sang dalan. So kay Ferreria, makabulig ang dashcam sa pagpugong sa mga driver nga maglapas sa pagsulundan sa trapiko. Dugang pa siniya, nagakadapat nga pamatasan sa dalanon amo ang pagpaumod.
Tapos bantayan sang publiko ang budget deliberation subong nga tuig ang masunod nga tikang amo ang pagsiguro nga husto ang paggamit sang tuig 2026 national budget. Ginpangabayan niya ang publiko, simbahan kag mga civil society organizations nga magpadayon sa pagmonitor sang budget implementation. Sunod siya ang 2026 national budget ang magapabatud kung may ara na sang reforma sang aton gobyerno kag pungsod. Dugang pa niya ang Senado ang naglakip sa general kag espesyal nga probisyon para magserbe nga safety net sa pagpatuman sang budget para sa badason nga tuig. Magapatuman man ang sang monthly oversight para sa implementasyon sang infrastructure kag farm to market roads nga magalakip sang grid coordinates para mahapos nga mabantayan sang publiko. Manduduman nga ang deliberasyon sang 2026 budget ang nagpaidalom sa hugot nga pag-usisa sang publiko kasudod sa nagwa nga issue sang multi-billion nga balor sang anumalo sa flood control project nga nalakip ang madamo nga mamalida kag public officials. Ginalauman nga ma-ratify sang Senado kag Kamara ang ginaduso nga 6.7 trillion pesos 2026 national budget sa Desyembre 29 nga sesyon. Sunod kay Executive Secretary Ralph Recto, permahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang ginaduso nga budget sa unang nga semana sang Enero. Kag sa katapusan nga balita nasyonal, nagapanawagan si House Deputy Minority Leader sang ACT Teachers Party List nga si Representative Antonio Tinio nga magpatuman sa madalom nga investigasyon sa anomalous flood control project sa DPWH matapos nagwa ang impormasyon nga may kaangtanan sanday Vice President Sara Duterte, Representative Paolo Pulong Duterte, kag Attorney Harry Roque sa mga budget insertions sang 2020. So kay Tinio hindi makahambal pa si Vice President Duterte nga siya ang mayara sa matino nga konsensya bangod madumduman nga mayara siya sa gin-endorso nga mga proyekto sa DPWH sa siya ang alkalde pa sang Davao City. Ginambit man sini ang ginaligar nga 51 million pesos nga alokasyon kay Congressman Pulong Duterte nga una na naging kumemar ni anay DPWH USEC o kon Undersecretary Cabral. Dugang pa niya nga mayara sang iban nga opisyal sa Malacañang kaangan ni Roque kag Bongo o kon ni anay spokesperson, presidential spokesperson Roque kag Senator Bongo na ginaligar na kabenepisyo man sa tion pa sang Duterte administration. Pathag sang mamalidha, nagsugod ang ginaligar nga pangkurakot sa DPWH budget umalin pa sa 2016 to 2022 kaya dapat nga imbestigahan ini. Dito naman kita sa detalye sa aton nga balita international. Duwa patay kag 26 ang pilason sa nagluntad nga pagbunggo anay sa ngapin 50 kasalakyan sa Kanetsu Expressway sa Minakami, Ganma Prefecture, Japan. Nagsugod ang insidente sa pagbungguan ay isang duha ka truck nga nagtugas ang chain reaction rason nga magkalayo idi kag nadalahi kag ang hindi pagdubo sa napulo kasalakyan. Nadulaan sang kabuhi ang isa ka 77 years old nga babae nga nagikan sa Tokyo kag nasapuan man ang isa pa kalawa sa driver seat sa nasunog nga truck. Nagdangat man sa 5 katawong ang masubra na samaran samtang 21 ka iban pa ang mayara sang minor nga pilas. Ang snowstorm ang ginapatihan nga kabagdanan sa natabo nga aksidente. Nagdangat sa 7 ka oras antes nga mapatay ang sunog samtang ginsarado naman ang piyak nga bahin sang expressway nga nagtugas ang mabugat nga trapiko sa area. Kag sa kalabos sa balita international, gipakigbayan sa mga Pilipino sa Taiwan ang ilang mga nakuha nga video sa nagapakita sa pag-uyog, pag-evacuate kag mga damage matapos ang natabo nga 6.6 magnitude nga linog sa northeastern coast kahapon. Nabatsyagan ang pagtayog sa pipila ka bayan sa Taiwan nga na-record sa United States Geological Survey. Kaduha na ini nga linog susudod sa isa ka semana ginsundan sa 6.0 magnitude sa Miyerkules, Desyembre 24. Sa isa ka video makita nga yara sa gwa ang tanan nga hotel guest sa isa ka hotel. Sa isa ka video pa gikan kay Marifi Montilla Avena, makita nga nagadalagan pa panawag ang isa ka pamilya humalin sa second floor. Sa karon wala pa sang na-record nga Filipino casualties. Nagapadayon naman ang pagmonitor sa sitwasyon sa mga otoridad kag nagapahanumdom sa mga pamuluyo nga mangin alerto sa posibleng aftershocks. Santo sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology sa alas 11 sa East kagabi, wala sa na-record nga pamahog sa tsunami sa pungsod Pilipinas.
Lito naman kita sa balita sa hinampang. Ginalauman ng isa ka auction house nga mga baligya sa pila ka milyon ang baseball jersey sang Japanese star nga si Shohei Ohtani. Ang Los Angeles Angels ang isa sa mga final jersey nga iya nga ginsuksok sa nasambit nga team. Ginpayag sa heritage auction nga pagabuksan ang bidding sa maabot nga Pebrero 6. Ang nasambit nga jersey ang ginsuksok sa 2 Agosto 3, 2023 kung sa din nakuha ni Ohtani ang iya nga ika-40th home run batok sa Seattle Mariners. Historical ang nasambit nga jersey bangod sini nakuha sang Japanese baseball player bilang Most Valuable Player Awards. Apisar sa nasambit nga kadalagan, ang wala ini nagdaog sa World Series tub-tub nga nagperma ini sang $700 million sa Dodgers sang Desyembre 2023. Humalin sadto nakuha sang Dodgers ang back-to-back World Series sang 2024 kag 2025. Samtang sa balita sa entertainment, gingasal na ang aktres nga si Carla Abellana sa iyang ng showbiz fiancé nga si Dr. Reginald Santos sa isa ka intimate ceremony kahapon, Sabado, Desyembre 27. Makita ang blooming nga aktres sa suksok sini nga puti nga gown samtang ginakasal. Antes sa kasal gipakigbayan pa ni Carla ang mga litrato nagikan sa iyang bridal shower nga ginpanigayon sa isa ka dermatology clinic sa Parañaque. Ginkumpirma man ni Carla ang sangdamlag lang ang engagement matapos mag-post sa litrato sa kamot sini nga may singsing. Sa Oktubre ginathag sini nga ang mga rumors ang sa iya kasal kag gipayag nga I would like to keep it private. Madamo sang supporters sang aktres ang nagpadala sa ilang pagtamyaw sa bago nga chapters ng iya nga kabuhi. Oras sa Bombo Radio Pilipinas, Standard Time, 35 minutos lang nakaligad sa Takra sa isang gabi. Amoy to mga kabombo ang amon nga natipon nga mga balita diri sa Bombo News Evening Edition. Adlaw kita sung Domingo, Petsa 28 sa bulan sang Desyembre, subong nga tuig 2025. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. 4 kadlaw na lang ang nabilin antes ang bagong tuig. Headlines. Bangkay sang babae nakita sa kilid sang flyover sa Purok Mars, Barangay Singkang Airport, Bacolod City, kaina sa ngapon. Station Commanders ng Bacolod Police Station 7 ginpasalamatan ng mga pumuluyo sa pag-report sang kawatan sa Barangay Alihis, syudad sa Bacolod. Baligyan ay sang lechon naghina. Pila ka mga individual naga-eksperyensya sang mental health issues apisar nga holiday kag tion sa festivities. Para sa aton nga balita national, replacement sa mga nag-resign sa Independent Commission for Infrastructure wala pa na diskusyonan. Automobile Association of the Philippines nagsuhestyon nga dapat i-require ang pagbutang sang dashcam. Senator Panfilo Ping Lacson ginpahayag nga siguruhon ang paggamit sang 2026 national budget. Para dapat sa aton nga balita international, duwa pa tayo 26 ang pilason sa pagbungguan ay isang kapin 50 ka mga salakyan sa Japan. Mga Filipino sa Taiwan gipakigbayan ng video sa nagduntad nga 6.6 magnitude nga lino. Para sa balita sa hinampang Los Angeles Angels jersey ni Shohei Ohtani natala na nga ibaligya sa auction. Balita sa entertainment, aktres si Carla Abellana naging kasal na sa iya nga ng showbiz fiancé na si Dr. Reginald Santos. Oras sa Bombo Radio Pilipinas, Standard Time, 36 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 6 ang gabi. Standby na kita sa masunod nga programa ang Bombo Harana kag iban pa. Sa katapusan, kami inyo nangintag balita. Bombo Glory Faisal Shari. Kag Bombo Denver Quijano. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Para naman sa aton nga Bombo News Analysis, agin padala sa aton bawkod gatag palamati nga pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones nga may tigulo, hindi makaabswelto. Amat-amat nga ginuuli ang kwarta sa Ghost Project nagikan. Ginhimo sang opisyal sang DPWH nga dalahig man. Sa Manumalia nga flood control project, ila gin kamasaan. Anay DPWH Bulacan District Engineer Alcantara naguli milyon nga kwarta nga ila na ganansya gikan sa flood control nga proyekto gobyerno ila gintunto. Ini nga kantidad iya nga ginbalik sa paglaom nga siya amang witness kag itudlo ang utok-utok sang kinawatay.
agud pasabton sa sala nga ginaobra nila sang madugay. Pero hindi ini dapat nga iuli lang ang kinawatan, mahimo ka na nga makapanabat. Kay bisan iuli mo ang kwarta o kung hindi, ang krimen himo mo na, gani ikaw guilty. Dapat sila sa gyapon ang kasuhan. Bisan hindi sila mag-state witness, masyado kaklaro sa ebidensya, hapos man tumuron ang kung sino ang utok sang sili nga kontrobersiya. Pagulis ng kinawatan hindi makapabswelto. Sang kaso nga pag-atubangon mo, kung himo nini sang gobyerno, mangin ini palaanggiran sang masunod pa nga mga kawatan. Ang ini nga panguna-una pananawa naging padala ni Armando Calieja sa Barangay Sumag, Bacolod City. Isa man ka-honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatan-on ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon, ano ang pinakauna nga tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang liwan kundi ang singkamas. Ang singkamas o kon ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kon common sa pagtawag jicama o kon Mexican turnip, bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa taong 3000 BC pa. Tubtog in-introduce ini diri sa reyon sang Asya sa mga Katsila. Kaangay sa mga green, leafy, and yellow vegetables nga yara sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable ginakabig bilang superfood. Mangkaranon ini sang vitamins A, C, and K, folate, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Wala labot sini, ang singkamas manggaranon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag, good source man ang singkamas na ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion, and blood sugar control. O, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tao agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea.
Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara nasa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag magpangamuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon. Barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sang metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Isa sa mga ginakabig most beautiful native flowers diri sa Pilipinas amo mismo ang aton national flower nga sampagita o kung ginatawag sampagita jasmine o kung Philippine jasmine o kung Arabian jasmine. Ang sampagita ginhimo ini bilang pungsudnod nga bulak sang Pilipinas upod sa waling-waling orchid humalin pa sang tuig 1934 tubtob na karon. Ini pinaagi sa Proclamation number 652 nga gin-issue ni Governor General Frank Murphy sa tung February 1, 1934 kalakip na diri ang nara bilang national tree sang aton pungsod. Ang bulak nga sampagita nga may binomial names Jasminum sambak ang native gali sa pungsod Bhutan kag India tubtob nga gin-cultivate ini diri sa Southeast Asia. Ang sampagita nagaduag ini puti kag daw kaangay sa star o kon bituon ng korte kon lantawon kag ang tagsa ka bulak kalabanan may 5 tubtob 6 kabilog nga oval shaped petals. Hindi kaangay sa iban nga mga bulak nga may season lamang ang ilang pagpamukadkad, ang sampagita flowers naga-bloom bilog nga tuig. Nakaibalo ba kamo nga ang sampagita isa ka night blooming flower? Kung gabi lamang ini naga-bloom o kung nagapamukadkad kag nagasira naman ang mga petals kun adlaw. Ang pinaka-special features sa sampagita amo ang unique sweet scent sini o kung tuman kahumot nga klase sang bulak sa bugos nga summer season. Nakaibalo ba kamo kung nga sampagita ang ngalan sang sini nga bulak? Well, suno sa
sa legend ang ngalan Sampaguita nagikan sa Filipino words nga sumpa kita, meaning I promise you. Nakaibalo man bala kamo nga may medicinal benefits nga makuha sa bulak kag dahon sang Sampaguita? Ginakabig ini nga antidepressant para sa mga Pilipino. Ang ato national flower nga Sampaguita nagasimbolo ini sang purity, humility and strength. It's beginning to look a lot like Christmas. Bulan na sang Disyembre kag diri sa Pilipinas amo ini ang pinakamasadya nga bulan para sa aton nga mga Pilipino. It's the most wonderful time of the year. Ika nga sa ambahanon. Towing and hearts will be glowing when loved ones are near. It's the Christmas season in the Philippines focuses on budgeting and smart shopping, prioritize safety during travel and at home, and embrace traditions like family decorating and festive food. Apang, amo man ini ang panahon nga makabig naton magasto. Bangod panahon ini sang paghinatagay ilabi na gid sa mga regalo, Paskwa para sa mga miyembro sang pamilya para madamo nga mga ihado kag ihada halin kay ninay kag dinoy, kag galastuhon sa mga pagkaon pang Noche Buena sa Paskwa tubtob sa bagong tuig. Hindi kay go ang 500. Yari ang mga tips para menos gastos kita sa sining holiday season. Create a detailed budget for gifts, food, and travel. Kag kung ano ang budget, stick to it. Hindi magpinagusto-gasto kag likawan ang impulse buying. Hingalitan na ang oportunidad nga makasave pinaagi sa mga local sales kag promotions. Pwede man ang mag-shop online for discounts. Kag kung may time, pwede man ang mga do-it-yourself gifts o kung DIY. Maghimo sang unique, personalized nga regalo at home, agud makasave sang kwarta, plus may personal touch pa. Samtang, sa bahay naman sang health and wellness, dapat tilikawan nga ma-stress. Bangod sa kasakuon, nagkakabiktima kita sang holiday rush. Gani, ibalanse lamang ang mga holiday activities with rest to avoid stress. Kag sa pihak sang wala untat nga pagparty dire, party didto, dapat balance diet gihapon to stay healthy. Sa Christian belief, kung maghambal kita precious blood, nagapatuloy ini sang hamili nga dugo ni Jesucristo, ang aton Ginoo kag manluluwas. Nagarepresentar sang ransom o kung amo ang ginbayad pang tubos sa mga sala sang katawan agud makaangkon sa panibag-ong kabuhi nga walay katapusan. This precious blood of Christ shed through His death on the cross for the atonement of our sins. Sa aton nga mga mortal nga tawo, ang dugo tuman gid ka vital. Importante ang papel sang dugo sa aton lawas. Amo ining nagatransport sang oxygen kag nutrients sa aton nga mga cells. Nagakakasang waste products kaangay sang carbon dioxide, nagabulig sa pag-regulate sang aton body temperature kag blood pressure. Naga-deliver sang oxygen gikan sa aton lungs kag nutrients gikan sa mga pagkaon nga aton ginakaon sa matag adlaw-adlaw nga tanan. Ang aton hamili nga dugo amo ang nagapasiguro ang tanan nga mga tissues kag organs sa aton lawas ang naga-function sang maayo. Our precious blood plays a key role in maintaining the body's internal balance. Blood is vital, life-sustaining fluid essential for survival. Humans will die without blood. Amoy ning rason ko nga atuman man kaimportante sang ginatawag blood donation. Donating blood is crucial because it provides a vital life-saving resource for patients who cannot make it themselves. Ang kamatuoran nagasiling nga wala sang substitute para sa human blood. Blood saves lives. Gani, magdonar na sang dugo agud may gamiton sa tion sang emerhensya. Kag ikaw nga nagadonar may makuha nga health benefits, kalakip na ang pag-angkon sang healthier heart. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water-efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw.
Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Dandansoy bayaan, ta ikaw, pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon SCS sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, ukon FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw kag kun makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga Solidad. Apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Barangay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwa ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinoagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Ang tubo, Saccharum officinarum o kung Saccharum officinarum sa iyang scientific names, isa ini ka klase sang hilamon nga mataas. Yes, hilamon. Sugarcane is a type of grass, perennial grass, meaning it grows back after each harvest. Tason kun nga ang makapila pa ka crops ang mahimo sa isa lamang kapagtanom sang tubo. Primarily, ang tubo ang ginagamit para sa sugar production, kag nangin commercial crop ini sa masobra 70 ka mga kapungsoran sa kalibutan. Kalakip na diri ang Pilipinas. Apang ang pungsod Brazil, amo gid gali ang largest producer sang kalamay nga nagikan sa tubo. Nakahibalo-bala ka mo kung diin gid nag-originate ang tanom nga tubo? Well, ini ang una nga nagtubo sa isla sang New Guinea sa Pacific Ocean. Ang tubo nag-accumulate sang isa ka klase sang kalamay nga ginatawag sucrose kag paagi sa juice kon duga sini. Nangin primary source ang tubo sang kalamay. Ang tubo ginausan man bilang kuluhaan sang ethanol nga isa ka klase sa biofuel nga mahimo usaron bilang substitute sa mga petroleum products. Madamo man sa mapuslan nga mga byproducts sang tubo kaangay sang bagas, molasses, pressed mud kag iban pa nga mga sugarcane diverse uses kalkip na ang fuel, animal feed kag fertilizer. Samtang ang mga varieties naman sang tubo ginalakipan sang red cane, cinnamon cane, red-eyed cane, zecca cane, blue cane,
ang chewing canes o kun ang tubo nga mahumok nga pwede mapangus kag usangon. Kaangay sang variety nga La Carlota nga ang duag mapula-pula. Yaraman ang syrup canes kag crystal canes. Samtang ang tubo manggaranon sang nutrients kaangay sang carbohydrates, protein, vitamins, minerals, antioxidant kag fiber. Ang tubo juice nagaangkon ini sang natural sugars kaangay sang sucrose kag glucose nga nagahatag sa aton lawas sang quick energy boost diri sa aton probinsya sang Negros Occidental. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines, Standard Time 57 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 6 ang gabi. Sa gabing madilim, wangis mo'y bituin sa langit, untang law. Sa gabing malamig, larawan mo nini, nagbigay pa sakit ay gising at magbangon sa pagkakupili, sa pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at kami dungawi nang mapagtanto mo ang tunay kong Welcome na sa aton nga pagpangalagad ang Bombo Harana kag iban pa nga unsa diin ako inyo mangin alagad idi si Bombo Denver Quijano. Kag kaupod man naton diri ang duha ka mga mapisan kag talentado nga mga gitarista na haranista pa sila di Sir Bing Galvan kag Ernesto Obensa. Kaupod man naton sa guwada nagahulat na badra ang aton nga mga haranista ano nga kung sa diin sinimana daan ng ila sining nga pagpreparar sa ila sining nga kantahon para ipabati naman sa inyo no. 4 na lang kadlaw ang nabilin antes ang bag-ong tuig. Mga kabombo, mauna na ko nga daan greet sa inyo sa nga malipayon nga bagong tuig kag sa tinalikdan lang nga malipayon nga Pasko abaw kadasig lang gid sa ngaton nga mga inadlaw no, kadasig lang magatakop na ang tuig 2025. Kamusta ang inyo sining nga pagselebrar sining nga Pasko no? Unahon naton diri kanday Taybing. Taybing, kamusta inyo pag-celebrate sining nga Pasko? Yes, may gabi naman sa aton mga sukya sa aton bahin sa ako niya.
di December subong di manigar nga damo tarakit. Wow, mayo gede mo ginapina nami. Kada hapon gatagring man ang buta. Ay, gap na pero to da ya basta pinsan nga lang gato pa man sa amon mga soke galya. Merry Christmas and Happy New Year. Advance sa inyo. Alin diri sa amon sa Bumbo Radio. Request lang kamo diri sa amon kay sa gihon taning atong programa ang harana sa Bumbo. Yes. Mayo gabi kag advance Merry Christmas. Happy New Year. Happy New Year. Merry Christmas kano sa daso naman nga tuig. Ikaw yata Luloy, kamusta? Paano niyo nigin celebrate ang Pasko sa inyo to ya? Yan, malipayo naman tagyapon. Ang pag-celebrate importante niya ang Diyos niya atong saligan. Man, maganda. Nagselebrar ka man. Ano yung handa sa lamisa? Ang handa, mga makakaong-kaong lang tayo ginagmay. Pilang racket. Dako-dako man. Oba, dako-dako. Mayo gid do. Amo ginang importante, nakarakit na no. Aton na bala nga mga kanan nga may mga pilaman ka mga pumluyo diti. Ang iba niya gapangita ya kung sino ang makaruling sa ila. No, kung sa diin arab lang indi bugat sa bulsa kapag hatag. Dugo kasako man sang mga kabataan nga nagapanguling sa balay sang sadto. Nga do kada pagtalikod pa lang sa isa ka grupo. May karara naman no. Gabalik-balik no. Pero amo na kalipayan kag isa man ako mismo nga nakatesting sa nga una sa no madumduman ko ang classmates sa una so, way back grade 10 ko sa una no 4th year na bala ang amo ng mga target nga mga bala ining mga subdivision. Oo, amo pa nagali ang dagko man ang iban pagkanta pa lang patay ng suga. About sige yun lang yapon kaya ang importante ang kandrablang plano is makakanta ka sang Christmas season no. Sini naman nga bagong tuig no kamusta kamo ya mga kabombo si Duabe diri sa aton tagpalamati ang mga nakatisting sang magpang ano na gani pangaruling abi i-share dabi ang inyo sini nga mga experience, mga unforgettable experience man ninyo no. Pero pamati naman kita sa subong no sa mga harana nga ginpang praktisan sa ngaton diri nga mga haranista do now naton diri si Sir Edmundo Revillo no. Sir Ed, pwede ka na diri kamat-amat sulod. Okay to ilang monitor sa bombo mic. Sir Edmundo Revillo, pwede ka na diri kamat-amat sulod no kay para mapapati na naton diri ay inyo nga mga ambahanon. Sa aton nga mga Facebook live viewers bayong gabi dira labi na gid kay Nine, ginagreet naton dira si Mama Marafili Esperta Kimba, kay Papa Moroy kag Lula Maringa dira sa Kalong-Kalong Barangay Singkang Airport, Bacolod City. Salamat gid. Merry Christmas kag Happy New Year dira sa inyo. Sir Kent Bulaca, good evening man. Mayo lang dira nga pagmonitor sa Barangay Handumanan Zone 8. Ginatamyo ko lang dira sa Barangay Araal, La Carlota City ang Bulaca family kag Velasco family kay Choy Dan Bulaca, Nining Bulaca kag sa Minlo Talisay kay Choy Tony Wanisa chay Foya Wanisa. Thanks gid Bombo Denver. Request niya ko doon diri ang kahoy nga lawaan. Salamat gid no. Sir Bibot Ombigo na mayong gabi mandira palihog dalawi daw ari kami sa Mansilingan nagapamati. Happy New Year to one and all. Ari na sa ton kaupo diri si Sir Edmundo Revillo, pamatihan ta naman diri ang iyang ambahanon.
gising. Sa ngayang nalaya sa gihapon na basa ko, ang ginokit na litrang I love you. Pagkatang panahon, wala kong inunahon na palangga ko nagbago ka. Sa puno sing kahoy nga mo ang saksi sang tanan, sa gugma na dudubong ng ilulungan. Kahoy lantaw-lantawon ko na lang, tintat nga manapukan. Sa ngayang nalaya sa gihapon na basa ko, ang ginukit nga litrang I love you. Sa ngayang nalaya sa gihapon na basa ko, ang ginukit nga litrang I love you. Kami ako na sa Barangay Glauan, si Ibang Garcia, si Ibang Nansan, kag si Josephine Arinyas, kag si Felicidad. Si Felicidad. Kaya mares, mapapakaroon nalipat kasi mobilye siya. Kag ang nagaparamyaw, si Edmundo Rebelio, sang Purok Paho, Barangay Glauan. Namong salamat. Madamo nga salamat sa kay Sir Edmundo Revilio, no? Abaw ko ay yagi di perming best song kahoy nga ano tanong kani? Gimingaw ako kahoy nga lawaan. Ay, di mayo gini ato niya mga ranista no kay ti basta may request ikan taon din kung kaya man lang no. Kag happy New Year dira kay Nanay Elsa RC nas well lang da kapag pamati dira sa Talisay no. Hindi og man tada din panawagan naton dira sa Gwa. Si Mama Wilgina Pacquiao pidi ka na diri kamat-amat sulod. Sa kay Sir Rodel Alcantara mayong gabi dira sa imo ginagreet naton belated happy birthday sa iyang asawa si Hilda sang December 25. Uy, dungan sa Pasko ba no? Happy birthday dira kay Hilda sang December 25. Kay Ma'am Sonia Doko mayong gabi man dira sa imo ginatamyaw dira niya sa Gwa. Si Sir Ed Solano, Ray David, Merly Solano, kag Ronaldo Doko sang Barangay Balaring. Kag mayong gabi man dira kay Doms Canyo, may lang nga pagpamati. Merry Christmas and Happy New Year. Kay PG Samson, mayong gabi dira may request lang ko tani nga ikadalawang bathala para sa tanan nga taga Turo-Turo San Enrique sa Sotana family, Malagan family, Freedom Kyoyo, Sir Dennis Istoya, advance prosperous New Year sa tanan. Salamat. Kaupod na naton diri si Ma'am Wilgina Pacquiao, pamatihan ta naman diri ang iya nga ambahanon. Simulat sa pool, mahal kita, lalalaman mo, walang sa loob ko, naniiwanan mo, bunakulakoy hanggang wakas, bakit biglang ang nagbago? Balat kayo lamang pala. Naniwala man ako kung lumigaya ka sa piling ng iba. Ikaw ang langit ko, ay ang pag
pag-ibig niya. Tututol ba ako ng kagustuhan mo? Sapat mahal minsan, minahal mo ako. May bakas ka bang nakikita sa aking mukhaw? Masdan mo ang aking mata, mayroon bang luha? May hinakit ba ako sa'yo? Sa palagay ko'y nawala. Ginusto mong magkamalay, wala akong magagawa. Kung lumigaya ka sa piling ng iba, ikaw ang langit ko, ay ang pag-ibig niya. Tututol ba ako ng kagustuhan mo? Sapat mahal minsan, minahal mo ako. Simula't sa pool mahal kita, lalalaman mo, walang sa loob ko, naniiwanan mo. Bunakul ako'y hanggang wakas, bakit biglang ang nagbago? Balat kayo lamang pala, naniwala man ako. Kung lumigaya ka sa piling ng iba, ikaw ang langit ko, ay ang pag-ibig niya. Tututol ba ako ng kagustuhan mo? Sapat mahal minsan, minahal mo ako. Kung lumigaya ka sa piling ng iba, ikaw ang langit ko, ay ang pag-ibig niya. Manamyaw ko diha kay kumari na ko Gloria, may gabi, o manamyaw ko kay Kaburnay o kay Mia Daniel, o manamyaw ko diha sang akong kumari diha sa Escalante sa Malasibog, kay kumari na ko Janet Layan o si Nestor, kumpare ko si Nestor Layan, o manamyaw ko diha sa tanan ako nga kabataan, o manamyaw po ko kay Inday Linda Parcon, o sa tanan naman po diya sa Paho kay Bibing Jimmy, o sa tanan na lang sa pamilya Rebelio, pamilya Bilyesa, o manamyaw ko sa pamilya Ubinsa. Mayong gabi na lang ninyo tanan diha ang nanamyaw si Wilgina Pacquiao Diamante sa Radyo Bombo. Mayong gabi niyo tanan. Madamo nga salamat kay Ma'am Wilgina Pacquiao kag ginatamyo dira naton sa Purok Alangilan si Hernani Rimada no kag si Ana Marie Tonyes Rimada. Mayong gabi dira sa inyo sa tanan. Taybing ang panamyaw nimo dira. Natamya man mayong gabi gid sa amigo kong gwapo maning sumaot gani ka tapok. Ay ba? Tatlo TL. Porton Almunia may gabi na sa imo kay Iba Almunia. Larry and Grace Delgado, Santiago Rogelio, Rory Hamantok, San Sontri, Katabla Baybay, Rodi Panagsagan, Kag, Angelito Tribaco, Tanang mga Plaza Boys sa Kabaro, Tanada. Ang gabi sa inyo, kag-advance, Merry Christmas and Happy New Year. Yes, good. Digyan panawagan naman naton dra sa gwa si Sir Ed Solado, no? Ed Solano, pwede ka na diri ka matamat sulod.
Kag Leo Digario Kadosale mayong gabi dira sa imo ginatamyo na dira sa Granada ya Mrs. Digamo Serita Kadosale all the way always gid kami pamati di kada Domingo. May gid pagpamati Sir Leo Digario mayong gabi dira sa inyo. Kag pamatian ta naman diri ang ambahanon nga gindala ni Sir Ed Solano. Take the ribbon from your hair, let it show upon my skin, playing softly upon my skin, like the shadows on the wall. Come, I'll lay down by my side till the early morning light. All I'm taking in your time, help me make it through the night. I don't care what's right or wrong, I don't try to understand. Let the devil take tomorrows. Lord, tonight I need a friend. Yesterday's didn't come till the early morning light. It's so sad to be alone. Help me make it through the night. I don't care what's right or wrong, I don't try to understand. Let the devil take tomorrows. Lord, tonight I need a friend. Yesterday's didn't gone, and the shadow of smile. It's so sad to be alone. Help me make it through the night. It's so sad to be alone. Help me make it through the night. Dira sa Hacienda Lourdes 41 Manapla, ginatamyaw ko dira sinining Tubira Paktaw ning Merry Christmas. Happy birthday sa kay Amy Solano. Amy, happy birthday sa imo. Sumuman sa kay Analo David, Maridit Isuga, Armin David, Leo Claor, Alan Villaros, Rinaldo Duco Jr., Victor Gutang, Sunya Duco, Bob Abulino, ang nagapanamyaw, Mr. Ed Solano, kag Merly Pasilan Solano. Banda mo nga salamat sa kay Sir Ed Solano sa iya sinadiri nga ambahanon nga ginadala. May nagpadala man diri sa aton sang sulat do. Kay ginatamyaw ta dira siya ang sidiray sa Morsha kag sa mga tinawo kaya tanan-tanan kag subong man sa MMBC Bike Club nagapanamyaw si Loloy Obensa. Mayong gabi dira sa inyo sa tanan kag liog man diri matamat naman sulod Ma'am Josephine Villaran. Sir Leo Baygar, Merry Christmas dira sa imo, no? Kag mayo lang dira nga pagpamati. Good evening po mo Denver. Ligo big great sa inablos ko si Ethan Adastigo Family Baygar, Pontevedra, Balangigay, Negros Occidental, Bobo Denver, ari kami sa Iloilo, Anchorage area pa kami waiting for docking, unloading kami. Pero Bobo Denver, nagpuli ko, mayo maka New Year ko
sa amon. Madamo gid nga salamat. Mayo gid nga maka New Year ka dira. Bombo Denver, tamya ko gali si Joel Baloco nga nagapamati sa Bombo Radio kag harana. Always good thanks. Mayong gabi dira Sir Joel, Happy New Year dira in advance sa imo. Arin na si Mama Josephine Villaran, pamatihan ta naman diri ang iya nga ambahanon. Sang nagsumpanay nga di maghilayuay, saksi naton ang bulan kakabitunan, ang tanan na dula sang nakita mo siya, nagatulo ang luha, sang kamo ang nadula, sa diin bala palangga, di nanggin sumpa, tanan nga oras nagaluha nga palangga, nga pala kung siyang kalipayan ang tusun nagidlang, kung imo balikan Diyos na lang ang maalam, sa diin bala palangga, di nanggin sumpa, tanan nga oras nagaluha nga palangga, nga pala kung siyang kalipayan ang tusun nagidlang, kung imo balikan Diyos na lang ang maalam, kung imo balikan Diyos na lang ang maalam. Mayong gabi sa kay Fidel Martinez sa Manapla, kag si Alex Martinez sa Villa Soledad, mayong gabi man. Kasapahan ko'y gali sila ni Merly kag Jesus Sibilla, mayong gabi kag sa pamilya Sibilla. Kag sa akon mga utod sa Talok, mayong gabi kag si Inday Jen sang Lambunaw, mayong gabi. Kag si Merly og si Nyula gali, mayong gabi sang Gimaras, kag karon naman na. Yes, madamo nga salamat kay Ma'am Josephine Villaran. Grabe no. Taibing ang panamyaw ni mo dira. Ang ginatamyagay ng mga katropa ta, Torni Bimbola Bidis, Baling Tejano, Morning Master Kapiaya, pero katugid siya kay gusto ya, matanaw kayo makita-gid ang sitwasyon kung ano ba ang kantahan na ibla niya. Okay ba siya nga pamahaw ka tapok man na. Dalaman siya piyaya ba mga damo-damo piyaya, kaya tapok man ang piyaya, pero hindi daw kalalaw ka na daw kalalaw kay pa mga tambi-tambi mo. Yung ay kamay lang anay, baling kapidat ba. Kay Janet, master kay Gapusay Kasag, migo tada Edward Lopez,
kag sa kay Diaflor pumari siyang tabigi Sarabia. Good evening. Happy listening. Damo nga salamat sa kay Sir Bing Galvan, kag mayong gabi bandra kay Jundi Paguntalan. Shout out to family sa Paguntalan dira sa Dong-i, no? Di nang Dong-i man. Sir Ray David, pwede ka na diri kabat-amat sulod kay para sa imo naman ikaw na di magabulos, no? Ari na sige si Sir Ray David. Sir Ray David. Pamatihan ta naman diri ang ambahanon nga gindala. Malamig ang simoy ng hangin, kay saya ng bawat damdamin, ang tibok ng puso sa dibdib. Para bang hulog ng ng Pasko'y lagana, mayroong sigla ang lahat, wala ang kalungkutan, lubos ang kasayahan, imig ng Pasko ay umiiral sa loob ng bawat tahanan. May awit ang simoy ng hangin, tibok ng puso sa para bang hulog ng Pasko'y lagana, mayroong sigla ang lahat, walang saya ang kalungkutan, kay saya ng lubusan, himig ng Pasko'y umiiral sa loob ng bawat tahanan. Mayawit ang simoy ng hangin, kay saya ng ang tibok ng puso sa dibdib, para bang hulog ng langit. Ginapanamya ko dira sa syudad sang Kilay, Anano David, Armin David, Patricia Solano, Junil Solano, Bibing Solidad, Banaris, Daniel Bibing Labis, Naldo Ansonia Doco, Fred Trisries, Marisa Olvido, Sheila Singid, Tito Zapatero,
Elot Agolino, kag Armando Lubaton. Happy birthday sa imo, Mr. Lubaton, sang Cadiz City. Ang nagapanamyaw, Mr. Ray David. Kundamo nga, salamat sa kay Sir Ray David. Happy birthday man sa amay sa ngamon kaupod diri sa Bombo Radio, no? Ang papa di Bombo, Gracelyn Parcon Lubaton. Sir Lubaton, happy birthday dira sa imo, no? Kag liog man tadra pa matamat man sulod yan si sino ni? Melina Narciso. Emilyn Narciso. Ma'am Emilyn, pwede ka na diri ka matamat sulod. Ma'am Melinda Lidesma Binaoro, mayong gabi dira sa imo. Ginatamyaw dira nato na yung abana nga si Junel, kag ang apo niya nga si Ino. Gapamatigid sila subong sa Proclacson na Barangay Santa Cruz, Murcia. Ang abyaw ang iasawa nga si Inday. Salamat gid Bombo Denver. Ma'am Emilyn Narciso, pwede ka na diri ka matamat sulod. Taybing ang imo dira nga panamyaw. Ay, may gabi di kay Nelson Rebeles, Bobby Ramirez, Didit Bayuna, subamang kay Orboy Kikero, kag Danilo Vicentino, mga gwapo ni taga Zone 5 Talisay, mga katropa dala sa plaza. Mga gabi kag advance, Merry Christmas and Happy New Year. Mayong gabi. Namo gid nga salamat sa inyo, no. Sa liwat si Ma'am Emeline dra sa gwa, pwede ka na diri ka matamat sulod, no. Bawo ka dasig lang gid sa aton nga mga oras kay ginagawa naton. Ma'am Emeline, na si Ma'am Emeline Si Sir Tony Aguilar, prepare na lang ko dadaan na. Tapos ni Ma'am Emeline, si Sir Tony Aguilar din. Sila na, sulod lang? Okay na. So, matamat lang di sulod Yung Gabi. Ano mo yung kantahon? Labamba. Labamba. Sige, hari mo nga mic ko. Okay. Okay na. Okay na siya, ma'am. Sige, pamatihan na naman diri ang ambano ni Ma'am Emeline Narciso. Para bailar la bamba, se necesito una poca de gracia, bambita mía, y arriba, ay arriba, por ti seré, yo no soy marinero, soy capitán, bamba la bamba, seré. Para bailar la bamba, se necesito una poca de gracia, bambita mía, y arriba, ay arriba, por ti seré, bamba la bamba, seré. Advance New Year greetings goes out to Ma'am Margaret Ruth Florete, CEO of DYWB Bombo Radio Philippines, also to the DYWB management and staff and technicians headed by Sir Daniel Lecciones. Also to my Aunt Terry and cousins in Bago, and also to my brother Elizalde and family sa Villamonte, sa aton mga haranista, sa
sa aton host si Sir Denver, subong man sa aton gitarista, Nong Ding and Nong Loloy. And lastly, ang akon mga neighbors dira sa Purok Lubi, Barangay Handumanan, headed by Kapitan Febe. Basta Kapitan Febe. Okay, greetings coming from Miss Emeline Narciso. Madamo nga salamat kay Ma'am Emeline Narciso sa sining nga do makasaot nga ambahan no. Yes, paniwaon naton dira. No. Liog naman tadi matamat sulod Sir Tony Aguilar. Ano mo yung kantaon ni Sir Tony? Evermore. Sige, pamatihan ta naman diri ang ambahan nun na gindala ni Sir Tony Aguilar. If you go, I don't ever go. So please don't ever go. So please don't ever go. Dira sa Banosang Talisay, ginatanong ko sa ngayong gabi, si Carding Magbanwa, Nining Magbanwa, Nining Lasarte, yan Lasarte, kagangakon nga pinalangga nga bigo, Rilian Tika, mayong gabi na sa inyo. Ano pa namin yung ito ni Aguilar? Madamo nga salamat sa kay Tony Aguilar, no? Kag Jundi Paguntala, mayong gabi mo pwede, request idol Halin
ahain ang utlana no kay Willie Gartis. Salamat gid no. Sir Bing, ikaw ang magabulos magakanta. Pamatihan ta naman diri si Sir Bing Galvan. Sa tuwing Pasko na darating, walang tigil na caroling. Mga awit na sadyang atin, inaawit sa caroling. Walang tigil na caroling, nanginginig tainga namin. Mga tao ay nagigising sa pagtulog ng mahimbing. Maligayang Pasko, masaganang bagong taon. Kami sana abutan ninyo kahit anong aginaldo. Maligayang Pasko, masaganang bagong taon. Kami sana abutan ninyo kahit anong aginaldo. Walang tigil na caroling, nanginginig tainga namin. Mga awit na sadyang atin, inaawit sa caroling. Walang tigil na caroling, nanginginig tainga namin. Mga tao ay nagigising sa pagtulog ng mahimbing. Maligayang Pasko, masaganang bagong taon. Kami sana abutan ninyo kahit anong aginaldo. Maligayang Pasko, masaganang bagong taon. Kami sana abutan ninyo kahit anong aginaldo. Walang tigil na caroling, nanginginig tainga namin. Mga awit na sadyang atin, inaawit sa caroling. Walang tigil na caroling, nanginginig tainga namin. Mga tao ay nagigising sa pagtulog ng mahimbing. Anong sigla, anong saya, walang tigil na ginatamya tada mga katropa ta si Ma'am Rose Villanueva Ginsa. Ma'am, Merry Christmas and advance Happy New Year. Moret Club si Inday Linda kay Tano sa Barangay Dos Hermanas nagapamatikid. Suman kay Liti Dinora sang ginalaran sila. Inday Liti mga gabi sa imo. Kay Pedro Burgos, Pedro Dispi, Joning Educado, kag sa sunod do sa league, si Kagawad Judith Javier, good evening, Lia Espacio, Bridget Padilla, kag kay Kagawad Espino sang Zone 16, tanan, mayong gabi sa inyo kag advance, Merry Christmas and Happy New Year. Salamat. Damo nga salamat sa kay Sir Bing Galvan. Pwede man diri kamatamat sulod si Ma'am Mida Rio, no? Ma'am Mida Rio. Pwede ka na diri kamatamat sulod, no? Kung nagulat ra si Ma'am Mida Rio. Ara pa sa ginatabing, no? Nagulat saya makanta niya si Ma'am Mida Rio, no? Madamo man nga nagpabilin ara sa galiw. So kumayo sa mga Ma'am Mida. Ano kantahon mo ya, ma'am? Bulag kag baliw. Bulag kag baliw. Sige, pamatihan ta na diri si Mama Mida Rio sa iyang ambahanon nga gindala. Tuloy naman.
ginatamyaw ko dira sa Costa Rica, mas bata na ako mga kotoran, mga Rosios family, Rabino family, Bakanto ba family, Kabilis family, Sulat family. Subong na si ang sa may alo na relocation set ang mga kabataan dira nagapamati man mga kakuhan ko kag mga kaparintihan ko na si Kumare Lucia, si Pare Marilinda, kag sina Marikosit, Mare Lucia na araga, kag anak ko mga umaga da mga Habulan family. Kag tanan nagapamati diri, kag sa nagapamati, Luzon, Visayas, kag Mindanao, ang nagapanamyaw, Mida, Sulat, Rio. Madamo nga salamat kay Mama Mida Rio do sa sini nga ambahanon nga gindala. Sino to kanimo pakantawon kay sa Taibing? Sir Balingtiano, nalipatan kayo. Ang may pagtalip ka danay kay Sir Balingtiano, abi no? Pwede ka na kamatamat sa lado. Pwede kayo damot to naging pangwa. Ngala ko tuway man di sa gadi dahil. Kag Ma'am Brianna Befension, may ang gabi dira sa imo. Palugtam mo yung Belension family, Buo family, and Ardinio family. Always watching from sila. May ang gabi dira sa inyo ang Belenyo, Buo family. Ano na si Balingtiano? Pamatihan ta na diri ang iyagin dala, no? Sir Baleng. Sang master ka piyaya mo. Pamatani sawa. Ano mo kantaon mo? Ang problema ko sa kanta kaya iway ko hindi ko sa ulo, pero kung kanta lang, kanta ha. Pungo dala. Michael. Ano ganito? Anong kanta ko gabi? Ang imo na practice na. Dili ta to bang Dili na dala sige. Pamatihan ta diri si Sir Baleng at Tiano. Ay, dili tanay. Ato bilang dia kanta to. Naman na. Nada surpresa ako bro. Istog dati gamay wa sig-sog. Okay. Sige. Matihan ta si Sir Valentiano. Nada surpresa ako ang kapamati ga uktas ni. Iway niya kabalo ko na nung direksyon sini. Pag-ibig ko sa'yo, ko lang ibibigay, pagkat ikaw lamang ang tangi kong mahal. Lumayo ka man, ako'y maghihintay, ganyan kita kamahal. Lumuha man ako nang dahil sa'yo, di ko magagawa magalit ng totoo, pagkat ikaw lamang ang tanging mahal ko, pag-ibig ko sa'yo. Ang aking buhay ay lagi nang masaya, buhat ng tayo. Bosus ka po gini kaya ang lipat bala mo na akon te ini pasalamat na lang kung nakakanta ko nga hindi ko manihungod no lipat ko ya. Salamat sa dua mano gitara kag sa bumbu radyo man ang aking buhay ay lagi nang masaya, buhat ng tayo ay pinag-isa. Kundiin pa itong ibang nga lyrics nga hindi ko madumduman, bidesure na lang sa kapamate.
Ti manamyaw ko no sa bilog niya kalibutan kay bilog niya kalibutan ang bumbo mo. Sa talisay lang ni kag ang duha ka gitarista kag isa di ka ti ini siguro kamo na kabalo sa talisay ari ding gwapuhon nga duha ka gitarista kag isa ka announcer ding nga gwapo pag itiya. Batagya ko garan. Ti sa tanan ko, ti mayong gabil na sa tanan sa nagapamatya. Number 1 ang bumbo gali sa survey. Sige. Basta radyo bumbo. Basta radyo bumbo. Madamo nga salamat sa kay Sir Tihan, no? Balik yan. Madamo nga salamat sa kay Sir Tihan, no? Saya sining nga gindala nga ambahado, no? Antes kita magasudod sa magakanta, pamatihan ta na yung mga importante nga mga panundom. Stand by of the Philippines, bangod major producer kita sang Kalamay. Sa Negros, may tubo, kag madamo pa. Sa Negros may tubo, kag madamo pa. Nakakilala bala kamo sang bulak nga Rafflesia? Nakakita na bala kamo sini nga klase sang bulak nga ginakabig isa sa mga extraordinary wonders sang plant kingdom. Extraordinary bangud ginakabig ini bilang largest single flower in the world. Tuman ini kadako kag kalapad nga ang isa ka klase sang sini nga bulak nga ginatawag Rafflesia arnoldii. Nagadangat sa isa ka metro o kun 3.3 feet ang kalaparon sini kag nagabug-a tubtub 11 kilograms o kun 24 pounds. Tuman katahong tulokon sang sini nga bulak nga ang dominant color is reddish brown or red nga may distinct white spot apang mabaho ini nga daw kaangay ang baho sa nagpanos o kung nadunot nga karne rason nga ginhayuan bilang the corpse flower bangod sang iya nga foul odor. Hindi kaangay sa iban nga bulak nga nagatiner ang pagbloom sini sa sulod sang pila ka mga inadlaw o kun simana. Ang Rafflesia nagapamukadkad sa makadali gid lamang kag amat-amat na inigilayon nga malaya kag madunot. Parasitic plant ang Rafflesia daw kaangay ini sa parasite nga nagasalig lang sa iban nga tanom, drawing its nutrients directly from its host. Nakaibalo bala kamo nga may bakitan nga bulak nga Rafflesia sa Panay, sa tiilan sa Mount Mapula kag Mount Taripis sa Igbaras, Iloilo, kag subungman sa mga kabanwahanan sang Leon, San Joaquin kag Miagaw. Ang ngalan nga Rafflesia ginsunod sa ngalan sang founder sang Singapore nga si Sir Stamford Raffles, isa ka British naturalist kag explorer nga amo ang nakadiscovery sang sini nga bulak sadtong 19th century. Hence, the name Rafflesia halin sa apelyido nga Raffles. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions na nagapabudlay sa lawas nga magpabiling nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activity sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Nakahibalo-bala kamo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well,
Ang ini nga English expression ukon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya ilabi na gid mga malain, negatibo kag makahuluya nga mga hitabo nga kun mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw kundi kalakip na ang imo family circle. Nakahibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sininga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakahibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge aux famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct o kun ang pagtudlo sa mga kabataan o kun estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior o kun maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani, hindi dapat nga pahulaton ini.
Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kung ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Paano mo balagi na tinlukan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay nga imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala ka mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo, kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod ginadivert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Alas 8 sang gabi kag para sa tulig ang padayon nga pagpangalaga diri sa Bomborana kag iban pa. Napanawagan na nato na si Ma'am Mida, si Ma'am Telma Santoa. Ikaw ang last day, no? Si Sir Ernesto makanta ni din ang last sa batch ni nila. Then balik naman kita sa sugod. Ari na si Ma'am Telma Santoa pero mi kag ka-timingan nga magakon kita ako ano yun. Blessing sina, no? Kaya save the best for last kuno abi. Hari na sa aton kaupod si Ma'am Telma Santoa pamatian diri ang iyang ambanon. I will never love again. I pledge to you, my dear, for I suffered from the pain and sin. You deceived me with your promises that you love me ever dear. How can I live without your love? I'm always shedding tears, for it seems that you have given me your forsaken with a reason in my heart and faithful love. Someday, dearest one,
you will remember how much I love you. I should recall how good my love has been to you, my dear. I cried because you only pledged my love. You are tormenting only my soul with a pity or regret. Natami ako ni Daddy Bonnie, Santua. Ibasa na. Inatamyaw, Boni Santua, Mark Balis, ano man? Balisong or ano mo? Batislaon. Si Mark Batislaon. Mark Batislaon, Tinining Batislaon. Basyon Yolo. James Caras. James Caras. Caras. Clyde Caras. Clyde Caras, Jerry Caras. Santua, sino naman? Si may Santua din isaw, si Hero Santua, Mila Sorinyo, Mirkag, Kura Santua, Marie Caras. Hinday ko galing na. Hinday ko Marie Caras. Good evening, Merry Christmas, advance Happy New Year sa imo da. Salamat Pasko ako sa dahil Paskwa. Madalalan din. Jikas pa, thank you very much. Ang nag-aaral natin magumisan tuwa sa Bumbu Radio. Number 1, Merry Christmas. Gay sa kanan. Sa makulat ng Kristeng. Sa tanang yan bingwalipay dito sa amon. Okay. Madamo nga salamat kay Ma'am Telma Santoa. Ang kana? Sige. Kana safe na. Kag ginatamyo man dira nato no sa aton nga Facebook Live viewers. Si AJ Salcedo, ano niya ginapadala diri no? AJ Salcedo may gabi Bomo Denver patamyo ko lang gali si Mingo Pagunsan nga gapamati subong sang harana kag kay Marlon Rosapa, happy birthday lang da sa imo Mayo lang nga lawas sang Porok Star Apple Barangay Malingin. Madamo gid nga salamat Bombo Denver. Balik kita sa una nga nagkanta si Sir Edmundo Revillo. Pwede ka na diri kamat-amat sulod no Sir Edmundo Revillo. Sir Edmundo, dali na diri kita sa sulod
Kay ikaw na ang magkakanta diri no. Saliwat, Sir Edmundo Revillo. Tay bing may nabilin ka pa dira nga panamyo mo? Ginatamyo dira sa katropat na dan, Nelson Reveles, Bobby Ramirez, Didit Bayona, Purboy Kikiro, Danilo Vicentino, kagdira sa Beljangle Resort no, si Graciano Balibor, kay Mrs. niya, si Dakdak, kay Son Portin, Bernie Solitario, Johnny Malaga, Paripunso Britanya, Alan Casiano, kagang amigo ko gig nga gwapo, Edwin Sisbreño, ang bigote may korte. Edwin, Merry Christmas sa imo da. Yes, mayong gabi kag Merry Christmas inyo sa tanan. Ari na pamatian naton si Sir Edmundo Revillo. Bayan ko na lamang di minor. Bayaan ko na lamang ang pag-igoma, nagabata siyang kasakitan, pag wala mo pagbalik na lumangging titiganda, pagsakaro na kamulan. Jadto ang indugan mo, nawala mo pagtumana, kabuti kon sa imo. Apang may adlaw gid, nga ikaw inday ang makadumdum, kaksa ugali, madumduman mo ang kaluluwa. Nagamulan ang kailan ako nga doon, inhampangan mo ang pagsigugma ko, wala kagid na luoy. Apang may adlaw gid, ikaw inday ang maghinol. Kami ako sa barangay Talotog, si Palong World, kag si Mylen Gilisa, kag si Mari ko gali Luri. Mari mayroon ang pagpamati ha. Kag diha gali sa balay, si Ruben kag si Andrisa, mayroon ang pagpamati to. Kag ang nagapanamyaw si Edmundo Revillo sa Bombo, basta radyo, Bombo. Madamo nga salamat sa Sir Edmundo Revillo. Please, amat-amat naman din sa sulod si Ma'am Wilgina Pacquiao para tayo yun ato ni kanta na udubog na Loy nay lang magat yung outfit nga daan mayo gining do sultirito naton diri Kag Sir Jun Di Baguntalan, good evening idol, pwede ko ka-request Pusong Bato. Salamat gino. Sino ka makanta? Uy, ikaw gali makanta ka paro, ikaw kapakanta sa imo. After na lang ni Ma'am Kan, ni Ma'am Wilgina, ikaw gali. Nalipat ko sa imo pagbasa sa imo pangalan. Kabala ko sa nasang Pusong Bato? Oo. Ate, amo na imo kantaon? Sige. Ari na si Ma'am Wilgina Pacquiao, pamatian ta diri ang ambanon.
Galit na halaw ang imong saan, ngano pinanggap mo ang imong kalupaan. Di ka mapalayo karon ani nagmasulokon ug nag-inom sarap. Nagbamutan intaon ako sa luha nag-antos. Ingon di ay ang gugma mo pagkamalo ito. Hain ka man karon uban ang gugma ko, gugmang matuon dili mabalhin alang gagaling mo. Nagpahamutan intaon ako sa luha nag-antos. Ingon di ay ang gugma mo pagkamalo ito. Hain ka man karon uban ang gugma ko, gugmang matuon dili mabalhin alang gagaling mo. Gugmang matuon dili mabalhin alang gagaling mo. Manabyaw ko diha sa Iglawan kay Reminansan, o manamyaw ko kay Inrisa o kay Ruben o sa subang ni Daning. Manamyaw man po ko sang ako ang parinti nako kay Manny Pacquiao. Gaw ari na po ko sa Bumbo Radio gaw ng Sabad naman po ko gaw. Ari ga lang tawar ba mis Facebook gaw. Makita din mo kung naong na ko gaw ba nga tigulang na gaw na ano gang amo na ni gaw akong gi kanimo Manny Pacquiao parinti ta ka og manghinaot ko nga magpadala ka sa akon maskin ikir off mo sa Bumbo Radio na sa Bumbo ng Radio ng Biruan. O manamyaw mo ko sa tanan na lang nga namati na mo dire sa Bumbo Radio basta Radio Bumbo mayo. Grabe. Tapos is Manny Pacquiao. Madabuga, salamat kayo. Ma'am Wilgina Pacquiao. Saya sa di nga manon nga gindala. Ari naman na pamatian naton ang isa diri ka gitarista na haranista pa si Sir Ernesto Obensa.
di maging katulad mo, tulad mo na may pusong mabatid. Walang dahil sa'yo, ako'y di makakain, di rin makatulog, huwag na iyong lukuhin. Kung ako'y muling iibig, sana di maging katulad mo, tulad mo na may pusong mabatid. Tulad mo na may pusong mabatid. Tulad mo na may pusong mabatid. Sabi ako na sa mga taga-Iglawan at tanan, mga tricycle driver, kung sa namati at tanan, nga pamati na sa aton sa Bumbu Radio. Kaya amo na ginapapatian nyo na sila namati sa ibang mga stadium mo kayo daw kung ako ng pigaw ko, no? Lamian sila sa aton. Mga amigo na sila. Oo. Ngayong gabi sa inyo tanan ram, ayaw na pamati sa inyo, ang nanamyo sa inyo si Loloy Ubinsa. Damo nga salamat Salamat. sa kay Loloy Obensa, no? Panawagan man naton si Sir Ed Solano. Pwede ka na rin kamatamat sulod, Sir Ed Solano. Kay Bing, may ara ka pa talaga nabili. Mayaripag na Tamyoda, Bert Miharis, Dudoy Apolinario, Boy Nadine Fabiania, si Henner Britannico, kagdira sa Silay Galino, kay Kumari ko Inisita Lima, Tutong Villanueva, Efrain Suron, Dimas Kirban, Oscar Mugato, kag Parikit Solano, tanan sila inon. Merry Christmas, advance Happy New Year sa inyo. Sige, mamagpihan ta naman diri si Sir Ed Solano, siya sa nagagawa nga ambahan. Pangandoy ko ikaw o pinalangga sa adlaw nga tanan gihandom ka kining mga mata puno sa luha kay mong gisalikuay ang mga saada gidamgo ko ikaw matagabi pangandoy kaning dughang samaran pinangga ko in taon pataling hugi hinugang papaantos ni ining dughang kabos nanumpagang ako imong unungan misaad ka nga ako di mo limbungan apan karon ay na ang imong gugma nalimot ka minahal nga duba pangandoy ko ikaw o pinalangga sa
adlaw nga tanan gihandom ka kining mga mata puno sa luha kay mong gisalikway ang mga saatan kay mong gisalikway ang mga Okay, dira sa siyudad sang Silay, ginatamyo ako dira si Jimmy Ubana, Alex Extremadura, Jumari Cardenas, Kit Solano, Nini Josinillas, Piping Siana, Joe Honsay, Boy Hinulan, Sila Singhid, Anit Arnaiz, kag happy birthday lang sa kay Primo Armando Lubaton, sang siyudad sang Cadiz. Friends, mayong gabi simo kag Merry Christmas, happy birthday lang simo. Ano ka panamyaw, Chris Solano, Patricia Nicole Solano. Madamo nga salamat sa kay Sir Ed Solano. May panawag. Lito na din tawag kay Ma'am na Josephine Villaran din arada sa may guaan lang, no? Kag idol, liwat pwede ka request na saan ka na mahal ko by Willie Gartes. Salamat kid sa liwat idol, no? Taybing, may bilin ka ba da? Mayari pa si natamyaw dira sa vegetable section, Talisay, Emilia Pertigueros, Joel Ann Maribek Pertigueros, kag sa Bangga Dosi si Marie Virgie Golmatico, kag dira sa Silayman sa Barangay Elopis, kagawad Rami Belandris, kag kagawad Istoy Galigo sang Barangay Elopis, tanan sa Silay. Good evening sa inyo. Happy listening lang dira sa inyo. Namo gid nga salamat Sir Bing sa imong pag panamyaw. Pamatian ta naman diri ang ambahanon nga gindala ni Ma'am Josephine Villaran. Pakita na pinangga, pakita ng tao, ilungsan na sa luha, kindagan ko karon, sukat ka lang nahanaw, wala na ang kalipay, naunta sa kanunay, nagadla ng dughan, pakita na pinangga, bagong palumpatan, kalimtan sakit, tagayon tanimaya, ayaw na tuhaduhan, kanino dahil gugma, hangtod sa kamatayon, ikaw dahil hugmaon, aking ka na pinangga, bagong
Hangtod sa kamatayon, ikaw da'y higugmaon. Hangtod sa kamatayon, ikaw da'y higugmaon. Amayong gabi lang sa maaw sa mga Bilyaran family kag mga Rebelio family mayong gabi kag si si Ninita Kaburnay mayong gabi manda sa imuday kag si Noel de la Piña manda kag sa tanan-tanan nga nagapamati kag nagalantawa mayong gabi. Madam nga salamat kay Ma'am Josephine Villaran, no? Sir Ray David, pwede naman kita diri ka amat-amat sulod Kami ganay ko tamang sa Ari na sa karon si Sir Ray David, pamatihan na naman diri ang iya nga ambahanon. Paskong na sinta ko, hanap kita. Bakit nagtampo? Wala ka sa piling ko sinta. Ano ang Pasko? Ilang sayang sinta ang sinumpaan at pagtitingin ng tunay. Nais mo ba kalimutang pagsuyo at dangal? Wala ka sa piling mo sinta. Paano ang Pasko? Alay ko sa'yo. Sayang sinta ang sinumpaan at pagtitingin ng tunay. Nais mo bang kalimutang ganap ang ating suyuan at galang? Sinta ko sinta, paano ang Pasko? Alay ko sa'yo. Pinapanamya ko dira sa siyudad San Silay
sa Sitio Bara, Villa Malanday, Ninit Rojo Chungko, Alan Hain, Buyit Antisi Labasiro, Tuto Topas and Family, Saboy Hain, Bobby Flores, Pupoy Hain, Dudoy de la Piña, Dionisio Catobay, and Jumari Carinas. Ang nagapanamya, Mr. Ray David, basta Radyo Bumbo. Gamit ang mayara sang preserve nga formaldehyde katuga sa allergic reaction sa mata panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye. Kung eyelash in bangod ang higko o kon bacteria nagaka-trap sa eyelash extensions. Oras sa Bombo Radio Pilipinas, Standard Time, 42 minutos nang nakaligad sa takna nga alas 8 sa gabi. Padayon diri aton nga pagpangalagad diri sa Bombo Arana kag iban pa. Aton man ginapanawagan dra si Ma'am Telma Santoa. Ma'am Telma ni, typing no? Telma Santoa, pwede ka na diri kabat-abat sulod. Kag Ma'am Salvacion Oliveros, good evening man dira sa imo. Ginagreet nila si Mama Avon Nemenso sang tabo kag ki Anisito Nemenso, advance Happy New Year sa ila, no? Mayong gabi dira sa inyo halin kay Ma'am Salvacion Oliveros. Arnin na sa aton sa sulod diri si Ma'am Telma Santoa, pamatihan ta diri ang iyang ambahanon nga gindala. Okay na, Mike. I've been in love so many times. Do I know this love? But when you treat me so wrong,
Don't take anymore. And if you try, I'm never gonna fall in love again. Fall in love. No, I'm never gonna fall in love. I mean it fall in love again. All those things I heard about you, I thought they were on lies. But when I put you in his arms, I just broke down and cried, and it looks like I'm never gonna fall in love. No, I'm never gonna fall in love. I really fall in love again. I gave my heart so easily. I just aside my pride. But when I put you in his arms, baby, I just broke down inside, and it looks like I'm never gonna fall in love again. Fall in love. No, I'm never gonna fall in love. Please don't make me fall in love again. Kinatamya ko si ikaw. Pero magagawa na din naman ito. Si Nining Matislaong. Happy birthday kay Angelo Palma Subong. Si Roy Roldan, si Aldrin Salazar, Michael Adin. Si Ray Family, Guglis Family, Victoran Family, si Fidel Martinez. Kasama pa din yung ibang nga mga nagkakamati. Manlag sa inyo. Lolet Flores, ikaw ang akong palangat na handa. Yes, Thank good. you very much. Thank you very much. Lolet Flores. Madamo nga salamat kay Mama Dalma Santo. Okay, enjoy gid sila, no? Yes, ka. Sige, salamat gid Ma'am Dalma. Subong pamatihan ta naman sa ano diri. Nga gindala ni Sir Ping Galvan. Ito lang pa. Gisimba gialaran sa kanunay ang imong kabuutan ninidughan kay ikaw ikaduhang bathala nga akong ginaludhan sa adlaw tanan. Ikatuhan ko na kanimo ang tanan. Nahigog ako kung magkanimo day. And I
sa gupon mo. Kining gibati ko, may pahiyong ka lang, o may pahilayo. Kung daw sa kasing-kasing mo, may dapit man ako. Pag ita'y kahayagan, mga panganay ko. Limsig paglako, limsig kaloy, nga makapahi sa mga luha ko. Kuno galing sa may katahap ka man, wala sa panumduman mo, wala na ang tanan. Ayaw kalimot, ayaw pinangga, ikaduha o ikaw na bahala. Limsig paglao, limsig kaloy, nga makapahi sa mga luha ko. Kuno galing sa kuma mo, may katahak ka man, wala sa panumduman mo, wala na ang tanan. Ayaw kalimot, ayaw pinangga, ikaduha ko ikaw nga bathala. Ginaalad ko gito sa amigo kong gwapo, si Fortun Almunia, muning getapok, gaya kong sumaot naman tinidya tatlo. Fortun, saliwat, mayang gabi ida sa imo, sumamang kay Iba Almunia, kag sa Almunia family dira. Ay Santiago Rovelio, Rodi Amantok, Rodi Panagsagan, kag kay Soon Kogid nga gwapo, Angelito Tribaco. Tanan mayong gabi, advance Merry Christmas and Happy New Year. Madamo nga salamat sa kay Sir Bing Galvan sa sini nga ambahanon nga gindala. Aton man ginapanawagan si Ma'am Amida Rio. Dili ka na diri ka matamat sulod Mamida, kay ikaw ang manapilian nga ikaulihi nga magkanta na Ma'am Amida Rio, dali na diri sa sulod. O tama ta diri. Ano ko na siya? Ikaw na lang dito sulod. Ikaw na lang din ulit ng makanta. Boleh siya? Yan ang Robre. Yesterday. Yesterday na sangon Beatles. Ba't mundo na? Yesterday. When I was... Sige. Pamatihan ta na diri si Sir Ray David siya sining ambahan. Yesterday, when I was young, so many happy songs, the tender love of God,
so many happenings. Your love is sang for me, and every conversation that we used to be. Yesterday, when I was young, too many happy souls, too many lights away. You feel every breeze and every light away, and every moment it used to be. Yesterday, the moon was young, too many happy souls, too many like a dream, and every conversation has little run away. When I was young. Basta harana, bumbo, maayong gabi sa inyo nga tanan. Madamo nga salamat sa kay Madamo nga salamat sa kay Sir Ray David sa sining ambanon tay bing may nabilin kapag daling mo panamyaw. Away naman ah. Sipat na. Sige, makakakunin kita. Ang adios. Adios, kabulakan, kabulakan, sining herde. Kaming mapauli, Bombo Radyo ang mapabili. Walay libakan ay walay, hoding-hoding sa Domingo sa gabi, mabuel sa ugali. Paghunis ang sirin, batak na ang angkla. Papurna mo dinday, buot na magalarga. Idawat ang kamot sa pangamusta bilang ang dumanan kung kami ang wala na. Madamo nga salamat sa inyo nga pakipag-unong sa amo na lang kay na alas 7 tubtob sa sini nga mga inoras, no? Kag madamo nga salamat man sa aton diri nga duwa kag gitarista na haranista pa kag sa aton kay na nga manginangin nato nakaupod nga magharanista nato, no? Magkita na naman kita sa bag-o o kuna una nga Domingo sang tuig kay ini ang uli nga Domingo sang tuig 2025. Mga kabombo, Merry Christmas and an advance Happy New Year. It is si Bombo Dan Berkiano and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo!
This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak kag bugtong aton Ginoo. Nagimbalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen. Ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato. Ginalsa sa krus na mataray kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos ang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, na ginagidyaktong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay.
Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo,
siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko,
patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit,
naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka, Hari, iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutan mga ay. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahinuklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, iloy nga santos ang Diyos. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay giluwas man kami sang imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo, sa balaan ni Birhen Maria. Makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Candelaria, uligan mo kami, pasanaga ang amon banas, iwagan mo kami, pati gayon na ang handog nga kalinong, agud kami ang maghiliusan. O Birhen sang Candelaria, nagapati kami, nga paagi lamang sa ino, masanagan kami, kay si Jesus lamang Ama ang dalanta, padulong sa iya sining kaluwasan. O Birhen sang Candelaria, manugi wag sang dalanta, Jesus sa iya nga sabang, hari sang mga hari, maluluwasang katawan, kapay nga bugayan, pagid sang grasya, ining palangga, namon nga parokya. O Birhen, buligan mo kami, kay Jesus igampo mo kami. O Birhen sang Candelaria,
we have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB Bombo Radio operates daily from 4 o'clock in the morning to 9:30 in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician, with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs
helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS.